Pisa ka estudyante sang isa ka sikat nga universidad sang Bacolod City. Viral tungod sa iyang ginapanghambal. Batok sa aton nga Vice President nga si Leni Robredo. Anong akon nga mahambal? Bastos bakba, paras ang bakba, klase bata. Ay hindi na bata, tigulang na. Kani anong akon nga mahambal? Sa bastos bakba nga klase tigulang? Pero antes kita magpagwa sang malain nga tinaga, manamyawan na kita. Mandalagan, Bacolod City, mayong adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang ara sa mayong kaimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kapag padayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Nagsikat ang isa ka estudyante sang isa ka sikat nga universidad sang Bacolod City tungod sa iyang ginapanghambal sa aton nga Vice President nga si Leni Robredo. Nahambal ko na sa inyo. Wala ako sang side. Kung anong malain, kontrata da. Kung anong maayo, dirata. Amo na ako yan. Pero sa ginhimo sang sini nga bata, puwerte ka para sang baba. Puwerte ka bastos sang baba. Hindi na makonsider bata kay 21 anyos. Tigulang na. Gani anong akon komentaryo publiko. Una nga komento. Si Leni Robredo, Vice President sang pungsod sang Pilipinas, gani deserve niya ang aton respeto. Ikaduha nga komentaryo. Si Vice President Leni Robredo, babahi. Sigurado ko to, may nanay ka. May utod o kon may paryente nga babahi. May miga ka. Babahi ina sila. Anong dapat himuon sa mga babahi? Respetohon ta. Amo nang problema sa mga kabataan subong kay nga daw wala na sang maayo nga values, wala na sang maayo nga pamatasan. Di nagkatong inyong pamatasan nga maayo sa basurahan? Ano-ano ka mo? Dapat sa inyo paeskwelahan sang maayo, katagaan sang polo ka GMRC nga kurso. 20 ka values education. Amo na siyang dapat nga concentration sang aton nga education. Puro na lang nag-rhyme. Ikatatlo na akong nga komentaryo. Para sa inyo nga nagakomento nga Baw Catholic University? Ginbaso nyo pa ang university niya? Hindi. Ano ginhimo sang ginikanan niya? Hindi. Nga abasulo ninyo ang university. Nga abasulo ninyong ginhikanan niya. Basolon siya. 21 na ina. Tigulang na ina. Kompleto ng bulbol sina. Dapat, he should take responsibility for his own actions. Kita. Dugay ko na itong tago sa baol itong English nga to. Mayroon subong pagwa ko gid. Naliwatong ko gid, naliwatong ko. Nami. He should take responsibility for all his actions. Kampiyon? Namian mo English sa talagsan na pagwa English. Pero sa seryoso nga, storya. Muna to, pagtuon, hindi na kay pagtuon sa mga subject ng kung anong imuda. Tuon GMRC, Good Moral and Right Conduct. Values Education. Pangamuyo. Kag pagrespeto sa katigulangan. I live among the creatures of the night. Ang karon tang ugoon, tang lintiks ka.